Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Syudad sang Iloilo ang magapabilin sa Modified General Community Quarantine sa Abril. Nagasaka panaog ang COVID-19 cases sa Iloilo City, Subong. Sa Marso 25 nga lista sang Iloilo City Epidemiology Surveillance Unit, may 13 ka mga confirmed COVID-19 cases sa syudad kag may isa man ka locally stranded individual na nagpositibo. Para kay Mayor Jerry Treñas, patimaan ini nga kinahanglan paghihapon proteheran ang mga kaugalingon batok sa virus. Gani wala anay sang mass gathering sa Iloilo City samtang hindi pa stable ang numero sang COVID-19 cases. Ginpahayag man sang alkalde, magapabilin sa Modified General Community Quarantine ang syudad sa Abril. Ginpabalo gali ko sang DILG nga ang aton bala classification para sa Abril will be still MGCQ. Ginmangkot ko nga aton COVID team kung ma-appeal pa ta, siling nila hindi man. Ginako sang alkalde, makapoy ang sitwasyon subong, apang wala sang rason para magdulog. Gani ginahimo sang lokal nga panguluhan ang tanan agod makakuha sang COVID-19 vaccine. Bakuna ang paagi agod manumbalik sa normal ang pangabuhi sa Iloilo City. Kapoy siguro, yes, but helpless, no, because ang aton nga COVID team ara permi gaupod sa akon, ang COVID team ta gin-expand ta ni to include all the health officers of the different districts. And para sa akon, as long as there are people who are helping me, though hindi man makapoy, though hindi pa man kita makalabot siguro sa sitwasyon nga daw helpless na gid kita. Kapoy, yes, no, iti, sobra na ni 1 year. And tanan kita ga face mask, tanan kita ga social distancing. Kay na may ginkasala ko, hindi gani ko kamusta sa ila, those things. But, I think because of the vaccines, gamat-amat na balik ni sa normal. Padayon subong ang registration sa mga barangay para sa luyag magpabakuna. Ginpasiguro sang alkalde, hindi lamang mga residente sang syudad ang makaambit sang libre nga COVID-19 vaccine. Sakop man sang vaccination program ang mga dagatrabaho diri bisan hindi residente sang syudad sang Iloilo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. COVID-19 survivor kagisaman ka Iloy ginpakigbahay ng iya mga naagyan. Siya ang bago lang nakapasar sa Medical Technologies Licensure Examination. Halos hindi makapati ang 27 anyos nga si Ann Margaret Tanteo sa makita ang iya ngalan sa mga nakapasar sa Medical Technologies Licensure Examination nga ginpatigayon sang damlaglang. Bangod sa madamo nga mga pagtilaw nga naagyan, wala na ini nagalaom nga sa subong nga tuig siya ang mangin isa ka registered medical technologist. I feel so grateful, Gil, kay Lord, because I never expected nga makuha ko pa ni nga muni nga dream. Because of course, nagkabibin ako and everything. So I thought nga, diploma na lang gid na nalagas ko that time. Nahibaluan nga bulan sang Enero, si Ann ang nagpositive sa COVID-19, lakip na ang iya pamilya kag 4 ka tuig nga bata. Gani nakabatsyag inisang kahadlok kag kabalaka sa pagpanumdom sang iya pagtuon, ilabi na nga nagahilapit ang iya board exam. Apang iya nalampuwasan ang tanan nga pagpanghangkat sa kabuhi bangod sa iya mabaskog nga pagtuo sa Dios kag pagpati nga mangin maayo ang tanan. Wala akong stop, but I feel like I'm not sure, Gil, because sang start ako review ako also go work ako online as an English tutor sa Pias. And siyempre during the day ako ga tutor, pero in between ubra ako modules ang bata ako gabulig ako sa iya sa modules niya. Siyempre I have a 4-year-old, so hindi ko siya pwede nga ibutang lang yan sa iya ng modules. I have to really idangid siya. So, and on top of that, siyempre mga responsibilities dahil sa balay. Pamilya kag ang iya 4 ka tuig nga bata ang nangin inspirasyon ni Ann sa pag-atubang sa mga pagpanghangkat sa kabuhi. My daughter came and I felt nga kailangan ko i-set ako life straight.
So siya gid ang naging motivation ko na I want her to be proud of me someday. Tapos also I wanted nga amo na ning time guro nga kanya ihatag ko sa parents ko ang ilang baylo sa sacrifice nila sa akon. Mensahe ni Ann sa mga kaangay niya nga may dako nga handom sa kabuhi. Hindi maguntat sa paglabot sini, kag hindi magkataka sa pagpangamuy sa mahal nga Diyos para malabot ang kadalagan. Divine Sing para sa Level Up Patrol. 2,000 ka plastic pots ang pandakaki kag santan ang gintugyan sa Iloilo City Beautification Program. Manayanaya kag maduagon nga mga bulak ang agaw atensyon kung ikaw ang maglabay sa diversion road sa distrito sang Mandurriao. Trending man sa social media ang Tabubeya rosea o kon trumpet flowers nga mala Korean cherry blossoms tree o kon sakura. Subong nga summer, nagapamukadkad ang mga matahom nga kabulakan sa Iloilo City. Sang damlag lang, duga nga mga bulak ang gindunar sang Richard Garden Center and Landscaping para sa Iloilo City Beautification Program. Kapin 2,000 ka mga pandakaki o kon banana bush kag santan o kon burning of love. Ginpahayag ni Richard, suportado niya ang beautification program sang city government. Ang akong rason sa pagdonar sa tanom sa aton syudad, amo ang makakontribute man ako sa beautification program sang aton pinalangga nga Mayor Jerry Petreñas. Nagapati ako nga kon ang aton syudad madamo sa maayong oportunidad ang mag-aabot. Bugos ang iya pagpasalamat sa suporta kag pagduso sang lokal nga panguluhan sa pagpatahom sang syudad. Sa aton pinalangga nga Mayor Jerry Petreñas, nalipay gid ako sa imo beautification program. Ang imo tinutuyo nga pagpatahom sang syudad nagasanto gid sa akon hilig kag interes. Gusto ko palabot ang akon bugos nga suporta sa sini nga programa. Ako gid ang nalipay nga na-appreciate gid sa akon fellow Ilonggos ang akon gamay nga bulig nga mapatahom ang aton syudad. Magluwas diri ang nasambit nga talatapan nakabaton man sang Mayana plants gikan kanday Maria Lani Meca sang Pavia kag Mutya Balileng kag J-Boy Des nga amuman ang tagiya sang Mayana Iloilo Coleas Exchange. Samtang ang GT Tire Supply nagdonar man sang nagamit nga rubber tires para magserbe nga recyclable pots sa mga tanom kag bulak. Ginpahayag sang alkalde nga maayo gid ang pagbinuligay sa mga Ilonggo hindi lang sa pagbato sa krisis nga dulot sang pandemya kundi pati na sa pagduso sa mga programa pareho na lang sang urban gardening kag landscaping. Nagpasalamat gid ko, no, ang beautification program naton, especially during these times, has helped a lot, especially on the issue on mental health, no. And katahom sa atong syudad, in spite of and despite of the pandemic, ang mga tanom all over us here in the city, makitaan gid naton nga continue to thrive, no. And ang mga donations ni gapasalamat gid ko kay ginapadasig pagid naton ang patahom sa aton syudad. In behalf of the city of Iloilo and all the people in the city of Iloilo, I would like to say thank you gid sa inyo tanan. Ang pagpatahom sa mga dalanon sa syudad ang nakakuha man sang atensyon sa iban pa nga mga pribado nga kompanya. Hindi gid lang mga tanom ang ila natalupangdan. Ila man gindayaw ang aktibo nga serbisyo sa mga personnel sang beautification team. Gani ang Signal kag POS Digital ang nagdonar sang 300 ka mga long sleeve shirts kag ini ang nagaserbe nga uniforme sa mga naga-duty nga personnel sang Iloilo City Beautification Team. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.